Sensitibo nga balita, lalaki pilason matapos ginbuno sang kaupod sa ilimnan. Sospek nagutas sang kaugalingon nga kabuhi sa Banwa sang Anilaw. Pilason si alias Dondon, 38 anyos nga mangunguma matapos nga ginbuno ni alias Buknoy, 40 anyos nga upod sa ilimnan sa barangay Balunos, Anilaw, Iloilo, pasado las 7 sang gabi Agosto 27. Sa interview sang K5 News FM kay Police Captain Kate Apaitan, officer in charge sa OIC sang Anilaw Municipal Police Station, ginpayag sini nga naglisensya si Dondon sa isa pa nila kaupod nga magpangihi kag ginsunda naman ini ni Buknoy. Pagbalik sang biktima, may pilas na ini sa tiyan kag dughan sa diin iya ginhambalan ang isa pa kaupod nga nabunan na siya. Nagpalagyong sospek kag gindala naman sa ospital ang biktima. Aga sang Agosto 28, may nagtawag sa Anilaw MPS nga nagpahibalo nga may nasapon sila nga nagutas sang kabuhi. Sa riin, nakumpirmar nga iniamo ang sospek sa pagpangbuno. Sandig sa impormasyon, wala sang daan nga hiligu't-anon sa tunga ni Dondon kag ni Buknoy, apang base sa pamilya nagasoprer sang nervous breakdown si Buknoy. Sa karon, estable naman ang kondisyon sang biktima sa ospital. Tuno sa pamilya sang nangbuno, makapila na ini ka beses nga nagpabutyag nga luyag na sini utason ang iya kabuhi. Report nagikan sa probinsya sang Iloilo, ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. News is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.